Yari naman ang pang-good vibes namon sa inyo sining nga weekend. Gusto mo magpa-beach pero hindi ka gusto nga magahod ang palibot kag nagaginutok. Gusto mo magpa-baybay pero hindi ka gusto nga tamaan kainit sa weather. Gusto mo magkanto sa baybay nga may madamo kapilian nga putahe sa pagkaon. Gusto ko man na. May natultulan ko nga lugar nga swakit para sa imo. Ini, yara sa isa ka mangrove plantation o kung ka bakawan. Literally, diri ka makaon sa kilid lang sa mga bakaw. Pwede man magtulog kag pagwa mo. Sakay ka na lang diri sa swing kag magkapi-kapi. Lalong ta ka mo diri buwa sa tripping ni Luming at 10 a.m. Sa Sunday naman, kung magsiling kita nga choir, isa ka grupo sa mga singers, pwede iya ka eskwelahan, pwede iya ka LGU, kag pwede man iya ka simbahan. Pero ini, isa ka choir nga nagalibot sa nagkalinain nga mga lugar para magdala sang bulig. Hindi lang kantang ilang ginapaambit sa tao, kundi pati bulig. Aton sila kilalahon sa Sunday sa Baganihan at 10 a.m.